Sa aton mga nagapangunay nga mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, senior citizen patay sa triple collision sa siyudad sa Bacolod, samtang driver nagsungka na. Desk officer kag jailer nga napalagyuhan sa preso sa PlayStation 9 ginpasakaan sa kaso. Sa balita nasyonal, Presidente Duterte ginbulgar ang malala nga negosyo sa illegal nga droga sa Cebu. 29 ka Chinese arestado sa raid sang pabrika sa mapeke nga sigarilyo. Maayong aga Bacolod, may aga bilugabahin sang Western Visayas. Karong adlaw Martes, Enero 21, 2020. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabat. Kag-Action Boy Duran, ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sini. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon Action Radio Philippines Standard Time, las 6:04, sa detalye na sang mga balita lokal. Patay ang isa ka senior citizen sa natabo nga triple collision sa masalakyan sa Murcia Road, Puro Katilingban, Barangay Mansilingan, Siyudad sa Bacolod, gahapon sang aga. Ang napatay ginkilalay kay Diosdado Jurada, 62 anyos, kag pumuluyo sa lugar nga natabuan sang aksidente. Sunod sa nakasaksi nga si Roberto de la Cruz, nagpapara sa jeep si Jurada, rason nga magpahigad ang salakyan ka nagpondo, apang na may nag-overtake naman ang 10-wheeler wing van, kabangdanan nga nalambot ka nabungguan ang biktima. Sa pagpangusisa naman ni Corporal Joel Casaig, traffic investigator sa Police Station 7, aksidente nga nabungguan sang 10-wheeler truck nga ginamaneho ni Raymar Naban, ang di pasahero nga salakyan nga ginadala naman ni Buenaventura Lizada Jr. Dumaman ni Casaig, bangod sa impact na guyod sa 10-wheeler truck ang di pasahe nga salakyan sa nakapundo nga Isuzu mini dump truck nga ginadala ni Primitivo Espinosa. Nakaangkon sa pila sa ulo kay nabulong naman sa karon sa ospital si Lizada. Sunod sa nakita to ang POG niyo nag-pick up mi sa paisayro tong ang napatay ni si Diosdado kay masakay tani mo mo nga napaiga siya ng pundo. Tiway na guro nakita sa ato ni isang wing van mo to ang dalasa niya. Si Corporal Joel Casaig, traffic investigator sa Police Station 7. Nagsungka sa Police Station 7 ang driver sa 10-wheeler truck na si Raymark Naban
Matapos ang natabo nga triple collision nga nagresulta sa kamatayon sang 62 anyos nga lalaki nga ginkilala kay Diosdado Horada. Sunod kay Police Station 7 Traffic Investigator Corporal Joel Kasaig, nagsungka sinaban kag ginpathag nga nadulaan siya sang preno sa salakyan kabangdanan nga natabo ang aksidente. Dugang panikasaig ilanag na preparar ang kaso nga reckless imprudence resulting to homicide and damage to property batok kay Naban. Patay man ang isa ka drug personality matapos ginluthang sa wala pa makilalang persona. Alas 2:20 ang taknas ang kaagahon kahapon Enero 20 sa Ilagan Street, Barangay Sai, siyudad sang San Carlos. Ginkilala ang biktima kay Janray Marceliana, 24 anyos, kag residente sa mga lugar. Sunod kay Staff Sergeant Jake Caballero, investigador sa mga kaso. Sa ilang pagpangusisa, nakita sa mga saksi nga samtang nag-standby sa lugar sa insidente si Marceliana, may nagpalapit ng isa ka lalaki ka nag-istorya sa iya. Dugang pa nakibot na lang sila sa nagdalagan si Marceliana kag gintiro sang suspetsado sa isa ka best igo sa likod nga gintunaan sang iya kamatayon. Matapos ang insidente, nagtabok ang suspetsado kanang sakay sa motorsiklo nga nagahulat sa piyak sandalan kag nagpalagyo sa wala may baluan nga direksyon. Sunod kay Caballero, ginako sa pamilya ni Marceliana nga nag-entra ini sa illegal nga droga rason nga isa ini sa nagapanguna nga motibo nga ila nakita sa nagluntad nga krimen. Nakuha naman sa eksena sang krimen ay isa ka basiyo sang kalibre 45 nga armas lutang. Kumbinsido naman si Caballero nga masulbar ang kaso bagod madamo sang nakakita sa pagtiro kay Marceliana. Isa naman ang patay, 3 ang pilason matapos nabungguan sang motorsiklong tricycle. Last 2:20 sang kagahon Enero 20 sa National Highway, Rizal Street, Barangay 2, siyudad sang Himamaylan. Ang napatay ang ginkilala kay Bernie Pido, 21 anyos, backrider sa motorsiklo, samtang pilason naman ang driver nga si Joe Marie Claud, 30 anyos, kay isa ka 17 anyos nga minor de edad nga babayi. Sunod kay Lieutenant Colonel Ervin Glenn Provido, ang hepe sang Himamaylan PNP, padulong ang norte nga direksyon ang motorsiklo kag tricycle nga ginamaneho naman ni Acer Hugos, 36 anyos, sang nag-overtake sa natuo nga bahin si Claud, rason nga nagbunggo ini sa sidecar sang tricycle nga among gintunaan sang pagkatumba sa motorsiklo kung sa diin naglabog si Pido nga among rason sang iya nga kamatayon. Palayag ni Provido gikan sa syudad sang Kabangkalan ang mga biktima nga sakay sa motorsiklo kag posible impluwensyado sang makahulubog nga ilimnon. Preso karon sa custodial facility sang Himamaylan PNP si Hugos para sa nagkaigo nga disposisyon. Pilason man ang isa ka napulo katuig nga bata nga lalaki matapos na kuryente kahapon sang hapon sa ila sining eskwelahan diri sa siyudad sa Bacolod. Sunod sa maestra sang sining estudyante, nagapanyaga ang biktima kaupo niya classmates ang ini ang nagkadto sa gripo sa dinahamtang ang switch sang kuryente. Gintumok sang bata ang switch kamangdanan kun nga ini siya ang nakuryente. Ang biktima sa karon ginabulong sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Patay ang 40 anyos nga lalaki matapos ginbuno sa Sitio Sibukaw, Barangay Banago, siyudad sang Bacolod kahapon sang hapon Lunes. Ang napatay ang ginkilala kay Arsenio Eslopor Jr. sang Purok Bantod, Barangay Pahanukoy, siyudad sang Bacolod. Sunod kay Police Station 3 Officer in Charge, Police Lieutenant Colonel Levi Pange, pilas sa dughan ang naangkon ni Lopor, apang wala na ibaluan kundi ina insakto nga lugar nga natabo ang krimen. Dugang pa ni Pange, palaligban sa ilang motibo sang krimen subong man ang mga suspect bangod wala sang saksi kag wala sang CCTV camera sa lugar nga maghimo makabulig sa investigasyon. Ginahulat na lamang ang pirma ni Bacolod PNP Director Colonel Henry Binya sa mangin status sang personnel sa Police Station 3 matapos nga may yara sang memorandum order nga pagkakas sa ilatanan. Sunod kay Bacolod PNP spokesperson Ariel Pico nga iya lamang nasiguro nga sanday anay Station 3 Commander Major Ruel Culanag kag Station 3 Deputy Chief of Police Lieutenant Vergel Valdivenia Alcon Valdepena ang sa karon yara sa floating status. Duang pa ni Pico, mahimo inatunan pa ni Binyas ang mga posibilidad nga mahimo matabo, ilabi na ang operasyon sa Police Station 3 sa tion nga kakason ang tanan nga personnel. Sa karon ginbutang bilang concurrent Commander sa Police Station 3 si Lieutenant Colonel Levi Pange, nga mo naman ang Deputy City Director for Administration sang Bacolod PNP.
Sa mga dugang balita lokal, ginpasaka na ang kaso administratibo, batok sila ng Police Staff Sergeant Jose Miguel Rogacion kag Patrick Daniel Oro. Sulod kay Station 9 Commander Lieutenant Major Junito Pastrana, iyagin pasaka mga kaso nga grave misconduct sila ng derogasyon nga among jailer kag Oro nga amo naman ang desk officer matapos nakapalagyo ang preso nga si Gabriel Libuon. Sa pagpangusisa ni Pastrana, ginako ni Rogacion nga sala sini matapos nagbakal sang sudan sang matabo ang pagpalagyo ni Libuon, samtang si Oro naman ang nagahampang sang basketball. Samtang hinyo naman ni Nokpo Director Police Colonel Romeo Valeros ang kapulisan nga mag-share sang 50% sa ilang rice allowance ning bulan sa Enero para nga i-donate sa mga biktima sa paglupok sang Bulkan Taal. Naevaluan nga ang rice allowance ang benepisyo ini sa mga uniform personnel, sa din magabaton sila sang 650 pesos kundi makabakal sang 20 kilos ang bugas kada bulan. Si Valeros nga isa ka tumandok sang Taal, Batangas, ang nagpatag nga hindi ini mandatory sa mga kapulisan, kundi nagadepende na kung handa sila maghatag sang 325 pesos para makabulig sa mga biktima. Sa karon may 1,971 ka mga personnel ang NOCPO. Ang sinigid mando man ni Valeros nga liwat lang taon ang contingency plan on volcano eruption, agon masiguro nga handa ang tanan sa anuman nga kalamidad. Nagpatigayon sang one-time, big-time operation ang kapulisan sang Talisay sa Enero 17, base man sa pagsulundan ni ginpapanaog ni PRO 6 Director Brigadier General Rene Pamuspusan. Sir kay Lieutenant Ray Cordero, ang Public Information Officer sang Talisay PNP, ang one-time, big-time ang isa ka operasyon kung sa diin isa ka adlaw nga magapatigayan sila sang operasyon agot sa iligal nga droga, most wanted person, iligal nga paghupot sa armas luthang, iligal nga pagpanahor, illegal fishing kag illegal logging. Sa Enero 17 na aresto sang Talisay PNP ang top 5 most wanted person nga ginkilala kay Gilbert Bigueras, 44 anyos, bangod sa kaso nga rape. Arestado man ang wanted nga persona nga si Christian Dayuno sa kaso nga pagpangawat. Sa amo nga adlaw na recover sa kapulisan ang 33,000 pesos nga balor sa ginasuspetsohan shabu kag nadakpan sa Juanito Pavilio, 58 anyos, kag Ferdinand Flores, 37 anyos. Gabi sa Enero 17 ginsurrender ni Alfred Bermudez ang kalibre 38 revolver nga armas luthang. Duha ka operasyon naman ang ilagin patigayon batok sa illegal fishing kag nakaresto sang 3 ka persona, samtang isa naman sa illegal gambling kung sa diin duha naman ka mga persona ang nagkaladakpan. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:14. Sa ato naman nga nagaproblema sa mga bukol nga nagatubo sa inyong lawas, sistema na kung tumor, hindi na pagpadugaya, hindi pagbabayi, para nga hindi na magmalignant. Mag-inom na sang Santon Plus Herbal Capsule. Suno sa mga eksperto, ang Santon Plus Herbal Capsule magatunaw sa mga breast cyst, myoma, bukol sa ovary, bukol sa baga, goiter, kag iban pa. Ginabuligan pa sa Santon Plus Herbal Capsule ang inyong lawas para nga hindi matubuan sa mga bukol, cyst, kag iban pa nga mga balatian. Santon Plus Herbal Capsule, garantisado may alibyo. Mabakal naton sa mga butika, tag 12 pesos lang. Bisitahin man ang Alternative Medicine and Wellness Center sa Medalan Narnay sa tubalan sang gate sa Paglawang Sports Complex. Tabuk sinayara dira ang Alternative Medicine and Wellness Center. Pangita lang si Doc Ramel Uy para sa libre nga check-up. Kag pwede na ni karon ma-deliver sa inyo balay pagi sa pag-order online sa www.kalusuganyan.ph o magbisita lang sa Kalusuganyan Facebook page. Presidente Duterte ginbulgar ang malala nga negosyo sa illegal nga droga sa Cebu. Samtang 29 ka Chinese arestado sa raid sang pabrika sang mga peke nga sigarilyo. Ang mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyong Balitang Bayan numero 1. Life extended.
pasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sa ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dalang pagpalanggan. Plus Coffee Mix, aton nga gina-rekomendar sa inyo. Kape ini nga hindi lang mo ma-enjoy ang aroma sang maramit nga kape. Makabulig pa sa imo ika ang lawas. Kaya ng Santon Plus Coffee Mix, himo ini sa Santon, soya, kag malunggay, kag iban pa nga medicinal herb. Nagapanubo ini sa aton nga bad cholesterol, nagatinlo pa sa aton colon na kuntinae, likaw kita sa colon cancer. So sa aton kape, Santon Plus Coffee Mix, may kape ka na, may bulong ka pa. Kag pwede na mga orders ni online sa www.kalusuganyan.ph o hindi ka ni magbisita lang sa Kalusuganyan Facebook page. Aksyon! Balitang Bayan, numero 1. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:20. Detalye na sang mga balita nasyonal. Malala ang negosyo sa illegal nga droga sa probinsya sang Cebu. Ito ang ginbulgar ni Presidente Rodrigo Duterte sa iya pagbisita kapag pamulong-pulong sa Sinulog Festival sa siyudad sa Cebu. Sunod sa Presidente, ang siyudad sang Talisay amo amay pinakamabaskog nga nagatransaksyon sang droga kag sa karon yara sila sa state of unrest. Nangabay man si Duterte nga hatagan lamang siya sang nagakaigong nga panahon para nga masulbar ang problema. Kalakip sa ginbulgar ni Duterte nga impormasyon nga amo nga ang mga kagawad, law enforcement units, kaupod na ang mga chief of police, deputies kag director ang imbulbado sa transaksyon sa droga.
Ginpahayag ni Philippine National Police Chief Lieutenant General Archie Francisco Gamboa nga wala na siya o kung wala na niya ginapinsar ang damlag lamang assessment ni Vice President Leni Robredo sa drug war campaign sang gobyerno. Ginakabig ni Gamboa nga case closed na ang pahayag ni Robredo kag nangabay nga mag-move on na lamang sa among nga issue. Una diri ginpahayag ni Gamboa nga masakit sa ilang hanay ang pahayag ni Robredo nga isa ka massive failure ang drug campaign sa Duterte administration kag isa lamang ka porsyento sang supply sang droga kag kwarta ang ilan na kumpiskar sa sulod sang 3 ka tuig. Ginaduso naman ni PNP Chief Lieutenant General Archie Francisco Gamboa nga magtukod sang Chinese desk ang pungsod para matagan pagtamod ang mas pa nga nagasaka nga kaso sang insidente sa rin involvado ang mga Chinese nationals. Sunod kay Gamboa, madugay na niya ginaduso nga dapat mayara sang constant coordination pareho sa iban nga pungsod sa din magatukod sang Chinese desk kag magahiwat sang cross-training sa lengguwahe kag kultura para mas mangpan kung ano ang ila ginahimo kag ila mga tinutuyo. Duha pa ni Gamboa, madamo nga tiglawas sa mga eskulahan ang ginpadala sang Chinese government sa Pilipinas ngang tuyo hanason ang PNP sa kultura sang China kag kung paano nagagiho ang sindikato sa ila. Ginsulod sa mga otoridad ang isa ka pabrika sang peke nga sigarilyo sa barangay Sinipit, Cabiao, Nueva Ecija, Sabado sang aga. Sa sulod sang warehouse nakitaan ang mga makina nga ginagamit sa paghimo sang sigarilyo. Nadakpan ang 29 ka mga undocumented Chinese workers, samtang ginhilway naman ang yara sa 124 ka Pinoy nga nagatrabaho sa warehouse. Sunod sa Bureau of Customs, may ginpatigayon na anay nga surveillance sila kag investigasyon sa warehouse antes ang ginpatigayon nga raid. Nakabaton man sa reklamo gikan sa mga residente nga nagapuyo sa palibot sang warehouse. Naglambot sa masobra 1 ka bilyon ka pesos nga balor sang peke nga sigarilyo kag 13 ka makina nga yara sa warehouse. Pag-imbestigahan sa karon sang kapulisan kag BOC kung paano nag-operar ang tag-iya sang pabrika sa warehouse nga ginapanagiyahan naman sang Department of Science and Technology. Nag-umpisa na ang National Economic and Development Authority o NEDA sa groundwork para sa planong rehabilitasyon sa mga lugar nga apektado sa phreatic eruption sang Bulkan Taal. Sa press conference sa siyudad sa Pasig, ginpahayag ni NEDA Undersecretary Adoracio Navarro nga ilan na ginatipon ang mga impormasyon kung paano umpisahan ang rehabilitasyon. Sunod pa kay Navarro, ilang ginahulat ang data kung pila ang halit ni Natuga, agud may basihan kung ano nga mga proyekto ang induso para sa sining rehabilitasyon. Base sa data sa gobyerno, naglambot sa 3 bilyones pesos ang kalitan sa agrikultura kag livestock sa paglupok sang bulkan. Magadugang naman sang ayuda si Presidente Rodrigo Duterte sa local government unit sa Batangas para mabuligan ang mga residente nga naapektuhan sa paglupok sang Bulkan Taal. Sunod kay Senator Bongo, 10 milyones pesos ang ihatag sang presidente para sa probinsya sang Batangas kag makabato naman sang tag 5 ka milyon ka pesos nga ayuda ang syudad sang Lipa, Agoncillo, Tanawan, Mabine, Batangas City, San Luis, Santo Tomas kag San Jose. Wala naman ginpahayag ni Go kung sa Office of the President pagakuhaon ang pondo. Target naman sang Department of Health kag Philippine Red Cross nga mabakunahan kontra polio ang 60,000 ka mga kabataan sa nagkalain-lain nga riyon sa Pilipinas. Masobra 1,000 nga volunteers kag staff sang PRC ang magabulig sa DOH para sa pagpadayon sang kampanya nga sabayang patak kontra polio. Sunod sa PRC, kapin 200 ka mga vaccination teams ang ipalapta sa lugar sa Mindanao, umpisa karon nga semana tubtub Pebrero 2, 2020. Ang vaccination team ang ginabugusan sang team leader, vaccinator, recorder kag health educator. Ang pagbakuna ang patagiyunon sa mga lugar sa Caraga, Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao, Davao Region, Soc-Sargen, kag Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Formal na nga nagpungko si Lieutenant General Archie Francisco Gamboa bilang bag-o nga PNP Chief. Ini matapos ang ginpatigan nga reading of orders and assumption of office sa PNP General Headquarters sa Campo Crame. Natala na nga mabaton sa opisyal ang 4-star nga rango halin kay Presidente Rodrigo Duterte nga patigayonon sa seremonya sa Batangas. Si Gamboa ay ka 23 nga PNP Chief.
Madumduman si Gamboa ang nagserbe bilang officer in charge matapos magretiro si PNP Chief General Oscar Albayalde. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:26. Sa ito naman mga aksyon, sa nga nagka-problema bala sa allergies. Ang Mighty C, ang alkaline nga vitamin C, ato nina-recommendar sa inyo. Kaya ining Mighty C, may mataas ining antihistamine properties. Ginapanubo sining histamine level sa imong alawas para nga makontrol ang allergies. Sa mga pilas naman nga daw kadugay mag-ayo, makatol-katol sa inyong nga panit, mag-Mighty C na ang alkaline nga vitamin C, manami ini sa tanan nga sahi sang skin diseases. Para mas epektibo pagid, ikombinar nato ang pag-inom sang Mighty C kag Santon Plus Herbal Capsule. Kag ining Mighty C kag Santon Plus Herbal Capsule, pwede na ninyo ma-order online, ma-deliver sa inyong nga balay pagi sa www.kalusuganyan.ph o hindi ka magbisita lang sa Kalusuganyan Facebook page. Inyong ipamatian ang aton mga balita diri sa Aksyon Balitang Bayan numero 1. Standby na sa Action Report, second portion. Upod ki Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod gapon sa inyong news team. Aksyon Dorel Cabad. Kag-Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Radio. Issue. Serbisyo publiko. Sa Bacolod.